Ang Pagtuon Subong, ang semanal nga programa nga ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Ang paghusisa, ang pagtalakay, ang pag-review sa aton eskwela sabatika, leksyon naton sa eskwela sabatika, kag ari na kita subong sa ikanom nga leksyon naton mga kauturan. Kag salamat nga sa liwat ang akon nga upod batikan naton nga maestro diri sa Central Philippine Adventist College Church Theology Department. Wala sang liwan kundi si Pastor Rafael Carado. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, pasalamat man ko naka-partner ako sang pinakagwapong host diri sa CPAC Church. Yeah. Ako gali si Pastor Luisito Tomado ang host ninyo sa aton nga programa sa Pagtuon Subong. Kag aton ginapasalamatan pastor ang aton mga gasunod sa aton sa kada semana gid ara. So ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi bisan sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Aklan, sa Capiz, sa Antique, kag sa Guimaras, kag dito man sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa Dajangas, sa South Cotabato, sa may North Cotabato, sa Maguindanao, sa Sarangani Province. Ang mga Ilonggo speaking naton nga mga kauturan sa dira nga bahin sa aton nasyon Pilipinas. Kag sa aton man nga mga kauturan sa guwa sang Pilipinas ato sa Middle East, sa America, sa Australia, sa Europe, Thailand, sa London, sa Thailand, sa Korea, yes. Kami nagapasalamat gid sa inyo nga pagsuportar kag sa inyo nga pagsunod-sunod sini nga programa. Amen. Kami nakahibalo nga you are also blessed the same as we are blessed here sa diri sa CPAC. Pastor, aton anay basahon ng aton sa diaryo nga teksto nga makita mga kauturan sa Daniel 7 versikulo 25 nga amo gini permi ang ginagamit sang madamo naton mga Adventista bahin sa pagligwat sa pagbalhin sang kasuguan from Sabbath to Sunday. Aton basahon sa Inilonggo 25 sang kapitulo 7 sang Daniel. Magapamulong siya sing mga pulong batok sa labing mataas. Kag magapakagas sang mga balaan sang labing mataas. Kag magahuna-huna siya sa pagbaylo sang mga tion kag sang kasuguan. Kag itugyan sila sa iya tubtob sa isa ka tion kag mga tion kag sa katunga sang tion. Ang Dios magapakamayo sa atin. Amen. Pastor, magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, amon ginatugyan sa imo ang amon pagtuon subong, kabay pa nga imo kami giyahan, kag panalangini ang tanan nga nagasubaybay, nagapamati sini nga programa. Kag kabay pa ini hangtop sa amon mga nauna, magadasig sa amon pagtuo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ari na kita, Pastor, sa aton ikaanom nga leksyon para sa Mayo 5 tubtob Mayo 12. Ang pagligwat o kon ang pagbaylo sang kasuguan. Yes. Sa sini nga simana, Pastor, aton diri makita kung paano mabalhin kag para man ini sa aton nga katapusan nga paabot sa aton kay Ginoong Hesus nga magabalik siya. Aton dumdumon mga kauturan nga ang kasuguan, Pastor, hindi makaluwas sa aton. Yes. Pero ini amo ang pamaagi nga makita ang aton pagkamatutom sa pag-alagad sa Ginoo. That's why we cannot do away with the 10 Commandments. Kay dira makita ang aton pagkamasnulondon, ang aton allegiance sa Ginoo, ang aton katutom sa Ginoo, kung kita nagabantay sini nga kasuguan. Hindi para kita maluwas, kundi mapatinan kita kag mabalaan sang Ginoo kung ano kita katutom sa pag-alagad sa iya. Kay siling niya, if you love me, keep my
commandments. Yes, Pastor, ano yung mo nakita pa dala? Kung aton makita mga kauturan, ang aton sadsaran sa memory text sa Daniel Kapitulo 7, Yes, ini ara siya sa prophetic section sa Yeah. book of Daniel, kag ini may ara gid ka ang tanan sa aton, labi na gid sa aton nga mga Kristiyano sining ulahing mga adlaw. Aton nakita nga ang konteksto sa paghambal ni Daniel sini nga sa panahon nga ang mga Israelinhon ara sila sa kamot sang Babylonia, kag ato nakita nga ginahimo nila nga rason ang pagbiya nila sa pagbantay sang kasuguan nga ang ara nga ginsakop sila, na exile sila dito sa Babylonia. So para kay Daniel importante ang pagpahinumdom mahitungod sa kasuguan. Kag hindi lamang kita nagaisugot sang general nga kasuguan diri, ang aton leksyon naga-specific siya labi na gid sa ikaapat nga sugo nga mo ang adlaw nga nagpahuway. Yes. Yeah. Kadto kita sa aton Domingo nga leksyon, the promise ang saad. Okay. Nga. Ang isa ka punto di Pastor nga nakita nakon nga sa Roma 8 bersikulo 1 nagasiling nga wala na sang pagtagudilian Yes. sa ila nga ara kay Kristo. Yes. So, ano ang punto, Pastor Yas? Kung kay isa balaw kabudlay sini kagadalom-dalom sini nga Yes. nga hangpon. Nga ano ang labot sa kasuguan kiti ara naman kay kita kay Kristo. Kag kun ara kita kay Kristo kay amo gini ang kalabanan nga mga rason Yes. sa aton mga kauturan sa iban nga reliyon. Tungod kay ara na kita kay Kristo, ano pa ang labot sa kasuguan? Because si Kristo na ang tanan. Oo. Ano, Pastor, ang relasyon diri sa kasuguan when we say, there is no condemnation anymore those who are in Jesus Christ? Yes. Anong imo nakita da, Pastor? Akon nga nakita diri Pastor, ang before naton ina masabat nga pamangkot, kinahanglan maintindihan naton ang konsepto sang sala, kasuguan, kag ang role ni Jesus Christ nga mo ang pagluwas sa tao halin sa sala. Ako nakita diri Pastor nga ang kasuguan amo ini ang nagakondinar sa tao. Yep. Sa dira nga masupak naton ang kasuguan, waay nagauntat ang kasuguan sang pagkondinar sa aton. Nakasala ka, nakasala ka. Amo ina nga bisan diin ka magkadto sa sini nga kalibutan, magtago ka man sa dalon sang dagat o kun diin ka, hindi madula sa imo hunahuna ang konsensya nga ang condemnation sang kasuguan nga nakasala ka. Ma-free ka lamang sa sina nga condemnation sa dira nga matagpuan nimo si Jesus Christ. Yeah. Amo ina nga ang Roma Kapitulo 10 nagambal bersikulo 4 nga the end of the law is Christ. Amen, mga kauturan. Yes. Ang isa pa gid, Pastor, nga kapunto amo ni. Nga kanami sige imo nga punto gid. Yes. Ang isa pa gid nga ang kasuguan as what we have said. Kag ato na ibalaan ginayang hindi makaluwas. Yes. Pero amo ang magasunod-sunod sa imo kung imo na siya supakon. Yes. Magahatag sa imo ginambal kay na nga ang konsensya, ang conscience, nimo guilty conscience, magasunod-sunod sa imo bisan diin ka makadto bisan manago pa ka sa alibutod sang bugas. Yes. Muna mga idiomatic expression sa Ilonggo. Sa alibutod sang bugas. Magasunod na gid sa imo. Oh. Makuha lang na nga kondinasyon sa imo o kung tagodilian kung makasugata ka kay Kristo amo tong imong punto. Yeah, ang isa man nga punto nga kon mahatag Pastor Amoni nga ang kasuguan wala mahimo. Yes. It's only Christ. So kung ara ang kita kay Kristo, libre na kita sa kondinasyon sa kasuguan. That's why amo na gani. Pero wala nagkakasuhulugan nga kung ara na kita kay Kristo, wala na sing kasuguan. Yes. Because ang kasuguan as what we have learned is eternal. Yes. Yes. The same as God as eternal. Di ginsulat gina mismo sang kamot sang Ginoo mo. That's why tungod kay ginsulat sang Ginoo, ang Ginoo ya immutable, wala pagbalhin. Yes. So wala taga kahulugan ngay wala nagali kasuguan subong kay nagliwat na ginliwat sang Ginoo. No. Hindi na pwede.
Kaya ang naghimo sina, ang nagsulat sina, wala pagbalhin. Mula sa nagsiling, ay tikto gali ni kay sala to gali irison ta to. Hindi na iya batasan sang Ginoo. Na kunara na kita kay Kristo, the law has no more authority over us. Hindi na kita ulipon sang kasuguan. We are not anymore under the law. Sa aton mga natun-an sang ligad pa nga mga leksyon naton nga hindi na si Kristo, hindi na ang kasuguan. Muna balang pastor ko kay isa bala masiling kita nga ang pagsimbata sa Sabado hindi na mo ang makaluwasan. Yes. May ara kita kung kaysa guilty conscience nga baway ko kasimba hindi gid ko maluwasin nimo. No dulaon ta na mga kauturan. Ay wala ko kahatag hindi gid ko maluwasin ni. Ay wala kami kapanimalay hindi gid ni ako maluwas no. Ang aton pagpanimalay aton lang na iya bunga sang aton pagpasalamat sa Ginoo. Ang pagsimba ta bunga lang na sang aton pagkaluwas ni Kristo sa aton. Yes. So amo na siya nga there is no condemnation for those who are in Christ. Because ang tao nga ra kay Kristo matinumanon sang kasuguan nga ginatag ni Kristo mismo. Amo na gani pastor kung magwali ko, magambal ako nga para sa mga Adventista hindi bawal ang baboy. Kay nga way tayaga kaon baboy. Ang bawal ang baboy sa mga nagakaon, no? So para sa aton nga para sa mga nagasunod sang kasuguan, wala na sing condemnation sa imo. Free ka na kay Jesus Christ. Way man taga sa Way bawal. way bawal. Bawalan ka lang kung magkaon ka. Magkaon ka. Bawalan ka lang kung magpatay ka. Magpatay ka. Kung imo nga luguson ang asawa sa imo silingan, bawalan ka sa kasuguan. Pero kung wala ka sa akong ginahimo, free ka kay Jesus Christ. Amen, mga kauturan. Kanami sila ang pastor nga punto. Nga libre kita ya. Libre. Kay ti wala man kita ga supak mo. Way gisig magdakop. Magdakop sa aton. Yes. Yeah. So, amo na mga kauturan ang atong leksyon sa Lunes nga ang saad sang Ginoo nga kung kita Sa lang Domingo. kay Kristo wala gid kita sing pagkatagudilian. Amen. Yes. Sa aton nga Monday nga leksyon, the law and sin. Yes. Ano imo nakita diri pastor? Diri pastor ako nakita nga wala sing problema ang kasuguan. Yeah. Madamo sa mga tao karon nga daw allergic may gisgot ka sa kasuguan bala. Yes. Pero actually kung imo gid tawon, allergic man lang sila sa ikaapat o ikaduha abi nga sugo. Yes. Hindi sila allergic sa tanan nga sugo. Allergic lang sila sa sugo nga magkontra sa ilang nga mga ideology ba Yes. sa kinabuhi. Ang aton leksyon nagambal nga hindi problema ang kasuguan. Ang problema amo ang sala. Yeah. No? Kay ang sala magadulong sa kamatayon. Kag ining kasuguan amo ini ang magpahinumdom sa aton nga nakasala ta. Mapatay ka kung makasala ka. Amo ina nga kinahanglan hindi kita magkadlok sang kasuguan kay ang kasuguan amo ni ang nagahambal sa aton kung ano ang kinahanglanon ta. No? Ang Biblia nagambal espiyo naton ini. Yep. Nga makita naton kung ano ang problema ta. Yes. So hindi kita kay sa konsepto dito sa sanktuaryo sa labi na gid sa most holy place ara lang man dira ang kasuguan pero hindi siya problema ang ginadil dito sa sanktuaryo hindi ang kasuguan ang problema sang sala. Amo nang gindil dito in which ang solusyon sina ginatudlo kita sa kasuguan dito kay Jesus Christ. Yes. May isa pagid ko, pastor. May ari man ko nga ilustrasyon. Okay. You see, ang atong leksyon nagasiling nga ang kasuguan maayo, balaan. Yes. Kung imo supakon, makasala ka. Yes. Kag ang kasuguan, wala sing mahimo sa imo. Kaya ang kasuguan, nagnigo lang tudlo sa imo may sala ka. Yes. But he cannot do, the Lord cannot do anything to cleanse you sa pagtinlo sa imo. Pareho bala pastor sa akon ining illustration I hope nga makuha na to mga kauturan. Ang tutoy bala, ang itoy sa kon sa Cebuano pa itoy, ang papi. Yeah. Kanami na sila kika playful na sila mo ti malingaw kita sang gagmay nga mga tutoy maghampang-hampang kay kanami og lukso-lukso tin katambok sa ila kanami. Okay.
imo na sila ya kaptan tandugon nimo kanami na. Yes. Malingaw ka. Pero sa panahon nga imo na sila sa kiton, makagat na sila sa imo. Labi na makibot. Makibot sila. Kadton ka na. Di pagkagat sina, ang tutoy na wala na mahimo sa imo. Ay, sorry lang kinagata ka. So, imagine ko nga dulaon. No, wala mahimo ang tutoy kung kadton ka niya. But ang tutoy kanami, kahalampangan, playful ang tutoy. Pero kung imo tandugon, kag imo sakiton, paakon kagid kadton kagid. Ti amo man na ang kasuguan. Kanami isang kasuguan, pero sa panahon nga imo na supakon, makagat kagid, makasasala kagid. Kag wala mahimo ang tutoy, wala mahimo kung makadtan ka na, wala na mahimo ang tutoy. Ti amo man na ang kasuguan. And that's the point nga akon man nakita diri sa aton nga leksyon. Yes. Kag ang aton leksyon nagapadayon nga ang kasuguan wala ini nagadala sang kamatayon. Yes. Apan ang sala. Sala. Okay. So importante ina nga punto tungod kay damo sa mga tao subong daw nahadlok sa kasuguan, no? Mga kauturan ang kasuguan putli, perpekto, no? Kag ini kinaiya ni Ginoong Hesus. Nagareflektar ini sang kinaiya ni Hesus. Busa hindi kinahanglan nga hindi naton kinahanglan nga walaon ang kasuguan tungod kay sa process sang kaluwasan akon liwaton, no, sa proseso sang kaluwasan nga gin project sa gamay nga libro nga gitawag sanktuaryo, ara dira ang presensya sang kasuguan. Pero ang ginadil akon liwaton hindi ang problema sang kasuguan pero ang problema sang sala nga amo ang nagadala sang kamatayon. Yep. Kadto kita, Pastor, sa aton nga Tuesday nga lection from Sabbath to Sunday. Ang halin sa Sabado pagkadto sa Domingo. Aron medyo specific na siya na Sabat na gid. Sabbath na gid. Oo. Kay na yan do general batong kasuguan. Subong niya Sabbath na gid. Kay do amo gini Pastor yan. No? That's why sa imo ginambal kay na nga ang mga tao hindi allergic sa kasuguan, apang allergic na sila sa isa o kung duwa dira. Kasugo. Kasi mo na nga, tungod kay allergic sila, masiling sila nga wala na. Pero pumangkutom mo, pwede magpatay, hindi mangyapon. Yes. Pwede mangawat, hindi mangyapon. Ang ila lang yan, hindi sila magbantay sa adlaw ng inugpaway, kag inang ikaduwa nga maghimo sa mga larawan nga mga tinigiban kag magyaob-yaob dira. Ang atong leksyon sa Martes, nagahambal siya bahin sang adlaw nga Domingo. Yes. May ari diri kita nga mga teksto mga kauturan nga nagapakita nga ang adlaw nga Domingo tuod mabasa naton sa baran kasulatan but it does not connote wala nagapaintindi nagapahangop nga ini sila mga balaan na. Kag adlaw na nga balaan. Luwas ya lain gidya nga adlaw nga Sabado had been specified the seventh day as worship and holy day. So diri Pastor sa aton nga kwan ining sa 1:20 bersikulo 19 tubtob sa 22 o 23 ang experience ni Jesus nga nabanhaw siya sa adlaw nga Domingo. So ang ining leksyon ang mabasa naton diri sa 1:20 to 23 nga ang mga disipulo sa tapos nila mabalaan nga si Kristo nabanhaw na sinang kagahon sa Domingo didto sila sa upper chamber. Yes. Nanago sila didto kay nahadlok sila nga ako sa ron sa mga Jewish leaders nga ilagin kawat. Ang patay nga lawas ni Jesus. So, nag-mention about Sunday o kung nag-mention about first day of the week. Yes. So, sa ilang pagtipon dito, it does not mean nga nagsimba sila. Yes. Kundi ang rason nanago sila dito kag natabuan nga Domingo ato ang pagkabanhaw ni Jesus. Yes. Ang sa may buhat 20, Pastor. Anong imo nakita dira? Buhat 20, 6, 7, kag 1 Corinto 16, 1, ang tun sa 4, amo lang gyapon ni sa dira nga nagtilipon ang mga katawhan sa Dios panahon ni sa mga apostoles labi na panahon ni Pablo.
nagtililipon sila kag nagdala sila sang ilang mga offering. Pero sa gihapon pareha sa imo gihambal pastor nga sa kung aton tunan ini nga mga teksto waay gid ini sing mga indication nga change ang adlaw nga ginligwat o kinbaylo ang adlaw nga nagpahuway halin sa adlaw nga ikapito nga amo ang ginsugo sa wala pa ginhatag ang kasuguan, no? Nga ara na sa wala pa ginhatag ang kasuguan. Ini nga mga teksto wala gid nagapaintindi nga iselebrar himuon nga balaan kag simbahon ang adlaw nga Domingo. Although pwede lang man ta makatipon pare sa teksto pastor. Pwede lang kita maka-gather, pwede lang kita ka worship man sa adlaw nga Domingo, pero hindi ini amo ang ginsugo sang Dios nga ara sa ika-apat nga sugo nga ginsulat niya sa papat nga bato. Ang pagpangamuyo, pastor, kag ang pagsimba sa Ginoo, Kanta, o pagkanta, pagbasa sa Basa sa Biblia, Biblia. wala nagakahulugan nga ang ina nga adlaw balaan. way nagalimit sa adlaw. Wala nagalimit, yeah. Ti kita nga Adventista kasi ga worship ita morning and evening. Yes. Na it does not mean tungod kay ga worship ita sa Lunes, ang Lunes balaan na. Kag isa ka punto di pastor, may damo sa mga pastor sa ibang nga reliyon nga ang ila ginakaptan tungod kay si Pablo naggather, nagkuha sa mga offering. Yes. Nagkuha sa mga offering. Pero ang punto mga kauturan nga ang paghatag sang offering does not mean nga ina nga adlaw balaan. Kag wala man si Pablo nga nagsiling nga halin karon na kamo na amo na ni simba na kamo. Oo. Yes. Yeah. At tuya kay once lang to nahimo. Extension Extension, kay oo. nasobrahan lang kay na-short Yeah. si Pablo sa Yeah. schedule. Sa schedule, Kay kasi busy panahon saya, mo. oo. So hindi to siya amo ang rason nga hindi to siya sadsaran nga pwede daton gamiton nga ginbalhin na. Ginbalhin na. Ang adlaw Kag si nga Pablo pakulay mismo sa way nagsiling nga sige simba na kamo sa Domingo kay bag-o na. Yeah. Sa Wednesday naton pastor. Okay. Ang ikapitong adlaw sa bag-ong tugon. Yes. Yes. In the New Testament. Yes. Mga kauturan, ang Sunday was never mentioned as a worship day. Oo. Pwede kita makakanta, pwede kita kapangamuyo, pwede kita ka-gather sa ibang nga adlaw. Ti kita nga Adventista may midweek mangani kita nga Yes. prayer meeting. Ti ibang nga reliyon amo man. Pero ang Sunday has never been mentioned in the Bible as holy day kag amo ang balaan. But the seventh day is consistently bisan sa bag-o kag sa daan nga tugon had been mentioned as holy day. Yes, pastor. May dugang lang ko diri sometimes usually aton mabatian nga may ara nga pagbantay sang adlaw nga inugpahuway sa daan nga tugon kag sa bag-o nga tugon. Sa siningang gabi akon idugang pastor nga bisan sa tunga-tunga sang daan kag bag-o nga tugon ara ang pagbantay sa adlaw nga inugpahuway. Ining Bible ko pastor ano ni siya Catholic Bible ni siya siguro kay may ara ni siya mga barok, tubit, mga Duay Makabis. version, oh. Kag akon diri ginbasa sa ikaduha nga Makabis kapitulo 7. Dito nabasa na ako ng istorya sang pito ka mga brothers, martyr ni sila, ginpamatay ni sila during intertestamental period. Tungod kay ang problema nila hindi magkaon sang baboy kag ang mga Hudiyo ni sila. Kag damo diri sa istorya sa Makabis nga ang mga Hudiyo ginapang-attack kag away sila sa adlaw nga inugpahuway. Sa aton pa bisan sa intertestamental period bago nagsulod ang New Testament ara lang gyapon ang pagkeep sa adlaw nga igpapahuway. Wala sang utod halin sa Old Testament, Intertestamental, New Testament kag ini nagapadayon hasta subong. Yeah. Mga kauturan kay kadamo sa mga katawan kag mga religious leaders nga nagasiling nga ang ikapito nga adlaw sa mga daan na nga testamento. Yes. Yeah, sa panahon lang ni Moses. Pero sa panahon ni Jesus, wala na. Pero mga kauturan sa Lucas 4 ara dira nga batasan ni Jesus ang pagsulod sa sinagoga.
ang sa translation sang Biblia nga akong ginabasa, as He always did. Sa masunsun niya ginahimo, nagasulod siya sa sinagoga. It's not only once. Yes. Kundi customary giniya, batasan giniya, Yes. kag permiya ginahimo. Yes. Yeah. So, it does not mean ang kapitong adlaw ato lang sa daan nga tugon. Ara man sa bag-o nga tugon. Yes. Kag sa paglansang kay Kristo ang mga babae itong sila ni Maria, Salome, Maria Magdalena. Yeah. Biyernes na patay si Kristo, pagka Sabado nagpahuway gid sila. Yes. Kag ang Biblia nagsiling according to the law of Moses. Sumala suno sa kasuguan nga ginsugo ni Moses sa ila. Sa aton pa may punto, pastor, nga there is continuity. Yes. Yes. Kamutong punto mo kay nga it's not only in the old, it's not only in the new, but even in between Yes. the old and the new, there is continuity of keeping the seventh-day Sabbath. Yes. Yes. And that continuity will not only be until now, but even in the future. Kagbisan pas bagong langit, kag bagong luta. Sa pagtuon, pastor, sang culture, no? Medyo nagatuon ako subong Yes. sa mga culture. Yeah. Ang kultura daw bali reflection lang ina sang ginatawag nga mas ara pag ina siya sa sulod niya. Ang ginatawag na siya sa mga scholars nga worldview. Meaning ang kultura daw bunga lang siya sang worldview. Kung ano gid ang worldview niya. Kung aton mabasa, no, nga si Kristo, nga apostolis, pastor, mga Hudiyo ni sila. Kag ang worldview sa mga Hudiyo is parehas sang worldview sang mga tao sa Old Testament. Hudiyo man ang mga tao sa Old Testament, Hudiyo man sila. Ang worldview nila parehas. Sa aton pa, kay parehas ang ilang worldview. Ang worldview nila biblical, ang ilang Biblia, Old Testament, ang ilang ginabantayan adlaw nga ikapito. So naturalmente ang ilang customary, ang ilang kultura bunga ina sang ilang worldview nga biblical sumala sa ilang pagtulunan. Sa aton pa ang kultura ni customary ni Jesus, ang pagsulod sa adlaw ipapulay sa adlaw ikapito ini biblical nga klase sang worldview. Kay biblical man ang worldview sang mga Hudiyo. Yeah. Mga kauturan, salamat, Pastor, kanami sa imong punto. Akong tagaan sing dako-dako nga panahon si Pastor Carado sa aton Thursday nga election kay iya ni ginatudlo gid sa aton mga estudyante. Oo. So, Pastor, ano ang attempted change of the Sabbath day? So, ako ni hatag kay Pastor Carado. Daniel 7, no, mga utod, amoy ni ang kapitulo nga sa diin ginhisgutan ang succession sang mga empire halin sa Babylonia, halin sa panahon ni Daniel hangtod sa aton nga kapanahunan. Pero kung aton mapansin nga may ara ginhisgutan si Daniel diri sa Daniel 7 nga wala niya na mention dito sa Daniel 2 kag inaamo ang little horn nga ang gamay nga sungay. Gamay nga sungay nga sa din amo ina ang konteksto sang Daniel 7 bersikulo 25 nga ining little horn amo ang mag-attempt, no, ang Biblia nagambal mag-attempt. Wala man ang sila nga naninguha siya pero wala man. Actually naninguha siya sa pag-change sang time pero tungod pastor nga ang naninguha lang kay ang time is not governed by people. Ang panahon hindi magamhan sang tao. Isa na siya sa mga butang sa kalibutan nga hindi pwede i-manipulate sang tao ang panahon. Yep. So that is why ang Biblia nagambal attempt. So sa Daniel 7 bersikulo 25 ining gamay nga sungay ini ang amo ang panahon nga sa diin naghari ang pagano nga Roma kag ang papano ano ba sa Ilonggo pagan kag ang papal Rome no do bali period sang pagan kag papal Rome. So ang pag-change sang adlaw nga inugpahuway halin sa ikapito nga adlaw padulong sa unang adlaw diri na sulod sa sini nga period halin sa panahon ni Constantine the Great, no,
hangtod sa kapanahonan sang papasi, no? Medyo laba ni pastor ang history sini paano inigin change, no? Pero siling diri sang aton leksyon, no, nga sa sini nga panahon ang direct gid nga responsible sa pag-change sang Saturday to Sunday is no other than the power of Rome. Of Rome. The power of Rome. Yeah. Ang isa pa gin mga kauturan, Pastor, why nagkikita panahon, no? Pero siguro we will be able to study that further later on sa aton election. When that's correct mga kauturan, there was an attempt. Yes. Yeah. Kagpasalamat kita mga kauturan nga even though may mga kadalagaan sila, Pastor. Yes. Even though ila lang gina-attempt, ila ginatiluan. Yes. Kag may partial nga mga kadalagaan sila. But nevertheless, wala pa gid maliwat. Yes. Why naliwat ang panahon? Yeah. Nagapabilin gyapon, yeah. But ina nga pag-attempt, ina nga paninguha, hindi na mauntat, Pastor. Yes, of course. Magapadayon ina kay si Satanas na yang nag-attempt. Ginagamit lang niya ang papasi, ginagamit lang niya ang Roma, ginagamit niya ang mga super power subong, ang mga influential nga mga kagamahanan subong. Magapadayon ang si Satanas sa pagpaninguha. Yes. But let us be happy. Kaya atong leksyon is our preparation for the end time. Yes. Nga let us be happy mga kauturan. Malipay kita nga ara sa Jesus nagapasalig sa ato. Yes. That's why hindi kita mahadlok. Even though let us remember nga ini paninguha. Kag sa akong ginambal may mga victory, little victory nga nag-gain sila. Iti imagine damo sa mga katawan ang nagbalhin. Yes. Yeah. But let us be happy nga kita nga rimnan, kita nga gamay nagapabilin. Yes. Kag God has given us this kind of knowledge for us nga hindi kita maligwat, hindi kita magbalhin because sigurado ang atong kadalagan. Yes, Pastor. The only thing for us to do is believe and keep following Jesus. Last pastor point, para sa aton nga mga Filipino nga mga kauturan, tanan naton nga parinti siguro nga hindi pa mga Adventist nga ara pa sa adlaw nga Domingo nga nagasimba, biktima kita sang buluhaton sang sinigamay nga sungay tungod kay ang nag-abot kag nag-introduce sang Christianity diri sa Pilipinas sang 1521 nga pagkari nila ni Magellan diri sa Pilipinas. Ini isa ka klase nga Kristyanismo nga nagadala sang pagtulunan nga nagastudlo nga ang simbahon sang tao hindi amo ang ikapito nga adlaw pero ang unang adlaw nga amo ang Domingo. Busa na deceive kita sa sini nga Little Horn mga kabyanan. Ina nahimo man ina nga kultura sa dira nga halin sang 1500s nahimo ina nga kultura sa mga Pilipino. Pero mga utod liwaton ko ina nga kultura hindi ina nakaangkor sa biblical worldview. Ang kultura nga nakaangkor sa biblical worldview nga amo ang adlaw nga igpapahuway Sabado ini kultura sang mga apostolis nga amo ang aton nga mga modelo sa pagtuman sang kasuguan sa sining ulahi nga mga adlaw. Mga kauturan, salamat Pastor. Way ginamon guro sa liwat mahatag ang tanan tungod sang aton kalimitado sang aton nga panahon. Kalipod sang panahon. But nevertheless, amo na hatag sa inyo ang mga tinipsing kun hindi manggid mga dalagko nga mga kihad sang aton nga leksyon sa sini nga semana. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa inyo kag sa aton tanan sa aton nga pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit nun namon nga may salamat gid sa mga leksyon nga amon natunan. Kabay pa mapsalsal ini malansang ini sa amon tagsa ka mga tagipusoon kag magadulong sa amon sa pagkahanuot sa pag-alagad sa imo kag amon man ni mapalainton sa iban. Amen. Sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen.